Centers ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga nagapangunang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, 12 ka mga lugar sa Negros Occidental gindeklarar bilang hotspots may kagtanan sa Mayo nga eleksyon. Bakuna para sa mga nag-edad 5 tubtob 11 anyos mag-aabot sa Bacolod sa Pebrero 9. Sa balita nasyonal, TikTok user nga ginaangot sa assassination plot batok kay Bongbong Marcos nakilala na sang kapulisan. Ginaduso nga no booster card, no entry, ginapamatukan sa DILG. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Martes, Pebrero 8, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon, nagapamati via Facebook Live and YouTube. Maayong aga sa inyo mga Maayong ka-aksyon. aga and you look beautiful in black tonight. Thank you. Tonight. So, Action, tonight, ay kalain. And you too. You look handsome with your moss green. Oh, moss green, Charot, be. Check na ko ano, mo ginaman colors ng moss green. Ay, gina-check na yan. Oh, gina-check. Kung gina-compare, kung ginabila kong at least kuan kita mabalantagin, no? Kung anong shades ang green sa yes. color. Good morning man sa buaya nga ara sa mga dughan. Yes, oo. Ang buaya nga naganganga. Sige. Good morning na dira mga ka-aksyon sa aton nag-monitor sa Facebook. Like and share lang kita mga ka-aksyon ha sa aton sininga FB Live. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag Aliasgo sa may banwa sang Valladolid. Sa kay Dennis Richard Tibor Roma. Good morning everyone. Love, love, love. Do si Chris Aquino siya, no? Pagkon heart, heart, heart. Why pa? Aran na dugay. Angel Recoperto. Live from Woodside 1 Alihis. Ginagreet niya lang niya mama. Iloy niya nga si Hedy. Kag sister niya Rizal Zamora Recoperto sa Sacramento, California. Good morning din sa inyo. Sakay Teresa Linaha Kayaw. Good morning man. Kag Kim Eriman. Doon ka bilog ning iyak ko, no? kabilog yung Facebook, isa guro pang monitor sa iya nga ex guro bala. Siling niya, may mangkot siya niya, mangkot lang ko. Pwede ko no kabiyahe pakadto Iloilo upod ang imong in a relationship. Ay, sinambal. Nag-edad 11 to 17 years old. Sinambal. Si Kim, Ay, Eriman sa tiya. kalain. Pwede Amo ko na no ba yan? makabiyahe pakadto Iloilo ang edad 11 to 17. Ay, hala kalay. Basta may kuwang guro, may guardian, ano? Oo May pwede guardian na kay yan. minor, pwede yan, Basta, importante Action Boy, importante manila kadtuan. Hindi nga Correct. lagaw-lagaw Hindi ka lang. lagaw-lagaw Okay? lang. Sige. Okay, Atia. So, correct man ang moss green. Moss Search green, yun bala. yes, okay. Naman siyang colors ng Ma'am moss Vanessa Mayo, morning. Standby na sa mga balita lokal.
Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, 12 ka mga lugar sa Negros Occidental ang gindeklarar bilang hotspots. May kang tanan sa Mayo 9 to 2022 ng eleksyon. Sa datos ay presentar ni Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar, area of concern ang Don Salvador Benedicto bangod sa intense political rivalry. Samtang areas of immediate concern ang Manapla, Silay, Victorias, Tuboso, Binalbagan, Himamaylan, Kabankalan kag Hinubaan. Suno kay Salazar ini nga mga lugar ang may presensya sang private armed groups kag communist terrorist groups. Gindeklara naman ang Candoni, Moises Padilla kag Escalante bilang areas of grave concern bangod sang mainit nga political rivalry kag presensya sang armado nga grupo. Dunga pa ni Salazar, ang pagkategorya sa sining nga mga lugar ang nasandig sa COMELEC Resolution number 10481 nga ginangin epektibo umpisa sang 2019 eleksyon. Nagapati si Salazar nga posible pa nga maliwat ang listahan kung magawa ng bagong resolusyon angot sa 2022 nga eleksyon. Natala na sa Pebrero 9. Tapos ang area of concern natin una is Don Salvador. Areas of immediate concern, Manapla, Silay, Victorias, Tuboso, Binalbagan, Himamaylan, Kabangkalan, Hinubaan. So these areas are mostly affected by the CPG. Salig man ang AFP, no, contained man niya ang threat. Ang kabahin sa pahayag ni Election Supervisor Attorney Roberto Salazar. Natala na sa Pebrero 9, mag-aabot ang Pfizer COVID-19 vaccine sa mga probinsya nga o kung sa mga probinsyang ibakuna sa mga kabataan, may edad 5 to 11 anyos. Center Action Hotline, ginpahag ni Bacolod, EOC Deputy for Medical and Data Analysis Dr. Chris Sorongon. Ang schedule sang delivery naman sa mga LGU ang gintalana sa Pebrero 10 to October 13, samtang sa Pebrero 14 naman, mag-uumpisa ang pagbakuna sa mga age group. Suro kay Sorongon, sa karon kapin 5,000 na kabataan nakaparehistro sa online, samtang wala pa labot diri ang nagparehistro sa mga eskwelahan. Target sang Bacolod EOC nga mabakabakuna sa 200 to 300 ka mga kabataan sa unang adlaw sa pediatric vaccination. Ibaluan, kahapon nga adlaw Lunes, February 7, nag-umpisa na ang pilot rollout ng vaccination sa may edad 5 to 11 anyos sa Metro Manila. Manugabot ang aton nga bulong nga intended sa mga probinsya sa Metro Manila sa February 9. So most likely, after pag-abot sila sa February 9, may schedule of delivery kita between February 10, 11, 12, and 13. Kaya pagka February 14, amo na ang naset natin nga adlaw for the nationwide launching sa pagbakuna sa kabataan edad 5 to 11 years old. Kabahin sa pagpahayag ni Dr. Chris Sorongon. Nadugangan naman sa 485 kabago ang kaso sa COVID-19 ang Western Visayas kahapon nga adlaw Lunes. Sa pinakauli nga case bulletin ipagawa sang DOH-6, ang Negros Occidental ang may pinakamadamo nga bago nga kaso nga may 182, sunod ang Iloilo Province nga may 177, kag syudad sang Iloilo nga may 64. Ang Bacolod nakarecord sang 32 ka bago nga mga kaso. Gin-report sang DOH-6 ang 1,218 ka new recoveries kag 18 ang bago nga patay. Ang Western Visayas karon mayara sang 19,049 ka active cases kag 49.19% diri ang mga asymptomatic o wala sang sintomas. Ginpanumdom sang taga-pamunuan sang Police Regional Office sa PRO6 ang tanan nga kapulisan sa Western Visayas nga likawan ang pagbaton sang payola. Sulo kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, una na nga nagpaandam si PRO6 Regional Director Brigadier General Flindongbo sa mga kapulisan nga ilan na nga masako kag kritikal o kon sa kapulisan ilan na nga masako kag kritikal ang panahon bangod sa election season. Suro kay Solis ang no-take policy ang liwat man nga ginmit lang ni PNP Chief Junardo Carlos sa nga mensahe agod maghatag sang panumdom sa mga kapulisan. Ang payola ang tawag sa suhol nga nagikan sa operasyon sa illegal nga droga, panahor kay iban pa nga illegal nga aktibidad. Pagpahayag ni Solis ang mapamatud-an nga nagabaton sang payola ang pagapatungan sang penalidad. Mahimo man mag-report sa PRO6 ang may ideya
area nga may pulis nga nagabaton sang payola agod nga makapatigayon sang investigasyon. Giinsugda na kahapon nga adlaw Lunes ang Department of Agriculture Region 6 ang duha ka adlaw nga reorientation kag retooling activity para sa Philippine Rural Development Project, Provincial Project Management and Implementing Unit sa probinsya sang Negros Occidental. Ang PRDP ang isa inikan national nga proyekto sa idalom sang Department of Agriculture nga nagatuyo agud maika-establisar sang moderno, climate resilient kag market-oriented agriculture kag fishery sector nga may mga components pareho sang I-Plan, I-Build kag I-REAP. Gindiskusyonan man ang PRDP Overview, Project Development Objectives kag PRDP processes. Sa mensahe ni Governor Bong Lacson na iyang inpahayag nga ang ining aktibidad ang pamatuod lamang nga mga resources kag mekanismo agud mas mapasanyog pang sektor sang agrikultura sa probinsya. Pila sa mga PRDP projects sa probinsya ang inalakipan sang farm-to-market roads, puerto, taytay, poultry, kag swine breeding, production, kag marketing enterprises nga nakabulig sa local development. Na-implementar ang proyekto paagi sa funding counterpart halin sa World Bank, Gobyerno Nasyonal, kag Gobyerno Probinsyal. Wala sa gihapon sa indikasyon kundiin kag ano na ang natabo kay Johnson Garfield, ang biktima sa abduction sa Barangay Abuanan, Ciudad Sangbago sa tuig Enero 18, 2022. Suno kay Master Sergeant Job Ogares, Chief Investigator sa Bago Police Station. Wala pa man sila sa may natumod yung mga suspect bangod ang mga ngalan nga ginhatag sa iya sang iyang live-in partner makabig nga fictitious name. Dugang pa ni Ogares ang among ngalan hindi kilala sa mga pumuluyo sa isa ka barangay sa La Carlota nga dira sila nagapuyo suno man sa iyang live-in partner. Palayag sa investigador, may kabudlayan sila sa bangod may posible gintago pang impormasyon ng live-in sini o live-in sang biktima, live-in partner sang biktima, kagula man maayo nagakooperar sa otoridad. TikTok user nga ginaangot sa assassination plot bato kay Bongbong Marcos nakilala na sang kapulisan. Samtang ginaduso nga no booster card, no entry, ginpamatukan sang DILG. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng truck dito o ng truck dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Sige Good morning man kay dira sa kay Remar Hicano Halyasgo. Sa okay, nabasa ko. Kay Joan Salmete Esiha. Good morning ko no Action Boy Duran kag Duren Kabato. Diya guro ko na Sila. Dorel. Hindi ko si Doren. Dorel. Kabatu. Michelle Cordero watching sa Kabankalan. Good morning ko no kay Mrs. Sol Cordero. Good morning. Vicente Samolde, may agaman sa imo kag kay Bia Jonathan. Good morning. Sa kay kumarin niya kuno Vanessa kag kumarin niya Jinky. Jen Yap. Ano sila kilala ko nung si Jen Yap? Be, ikaw na biyan, be kay i-search ko ba siya kung i-search. Dali lang kay... I think daw kilala ko na si Jen Yap. So, good morning man kay Inday Blaza, kay Cecil Bekbek. Mayong aga sa imo, tamyo ko lang, family Esmilia, Nuenay, kay Menchi Gonzaga, family Bermio, Toquillo, dra sa may Purok Orchids, Barangay Binubuhan. Ang panamyaw, halin kay Cecilia Esmilia. Salamat. Hindi ka naman. So kay Jen Yap ko. After mo kay after mo Jen kay Yap? Joanne Isiha. Ang ginpangbasa mo, actually, wala di kasulod sa ako. Si Michael Cordero dayon, niya tamyo si Mrs. Michelle. Cordero, tapos si Inday Plaza na di dayon sa akon. Layo ang sige mo. Naman, Jen Yap, si Barkit Tribe po. Good morning. Man ko kay Kimpo Yulo. Ay, wala sila nag-appear di sa akon. Sige lang, go lang nga lang, basa lang. Nga, musta dira sa ato si Negros. Magpauli ba? May RT-PCR test. Ano ganit eh? Sa Bacolod, mapuli ka kung taga Bacolod ka, way ka na RT-PCR test. Rapid antigen lang. Amo mo na sa Negros, di ba? Kapuli ka. Din sa gani alin? Sa? Din ka halin gali, Depende Joglen. pa na kung din sa alin mo. Oo. Pero hindi kay outside sa Western Visayas, okay lang. Within Western Visayas, why na? Pero kung sa ibang lugar, like for instance Manila, antigen test na lang. No? Kag apply ka espas. Kag dapat may fully vaccinated. Fully vaccinated ka. Okay, kung hindi ka fully vaccinated, Swab test yapon ang swab test, kinanglan. ginagawa Or mo, RT-PCR RT-PCR. test. Sige. si Dorotea Mero Villaester, muna sa imo, sa Barangay Banago, kay Erwin Noy Gonzales, Jean Buaron, good morning man, Melvin Peñafiel, kag kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, Eddie Laos, kagay nanay ni Isabel sa Victorias, Antonio Lo, CFC Chapter Bata, CFC Couples for Christ. Bali, tatlo ang account ko. Ang isa ginagamit ko pang stock kay X. Abo? Hindi ko rin yung babasa. Sige. Roberto, Heraposco, ang dama mo na tiya, makita na ita, makadisan. Kuripatan kagid. Kadis. Kala, isang kadis. Ito kasakit. Roberto Heraposco Caraballo, no? Good morning dira sa imo, sa may handumanan, sa Hutuda. Good morning, ginagreet man si Attorney Dindo Ramos. Kasi kuha mo si Attorney Dindo Ramos, ang chairman sa Committee on Transportation. Sa Bacolod. Sa Bacolod, no? Sige. Sa kay Ma'am Luing Melos, good morning dara kay Melchor Melos. Di ka na dayo. Ano mo pala niya pagsunod sa imo nga ginbasa kay na ho? Sino gani? Si Inday Blasa kag Cecil Bekbek. Nadra ka na ya. Sige, Drin ako kay kay Ma'am si Susan Rojo. Good morning dra sa imo. Kay
Sa Barangay Payaw ko na. Sa Barangay Biao, good morning. Sige, good morning dra sa inyo. Kaya Gary Oracoy, good morning man. Ga-monitor gid kami diri sa Napaturan. Hindi no Napaturan man. Kay Miss Eden Hope Sumbito, good morning. More power. God bless. Yes, thank you. Samuel Diasis Jr., good morning man. Kay Gina Macapa Cientos, good morning dra sa may Barangay 29. Kay Jonaline Ninial de Cripito, good morning man dra sa may Hinigaran. Sir Roger Ninial Antonio Norberto kag mga kabataan niya. Sige. Si Eric Pantaco, good morning. Nagapamati siya dra naman sa may Kabankalan. Uy, mayong aga sa tanan niyo taga Kabankalan City. Kay Jonaline Ninial de Cripito, si Edward de la Raga, Armasio family, Macariola, Diquilia, Amilanan, Nipunan, Wilma, Serene Rivera, good morning. Sige, Damo good isa morning. kilala si Jonalyn, ha? Damo siya kilala, sana all. Filing ko mapadalagan siya sa barangay election. Ikadamo sa iya mga friends and families. No? Good morning man kay John Cyril Abaha, ang former SSG president ni Sang UNOR, balabong? Hindi ko Hindi ka magsala. Oo, siya ni ang former SSG president sang amon sang college days namon. Good morning. Kaya Ray Baryoga, good morning man. Tina kayo ng radyo mo? Kay doon naguba ni kurong radyo yat. Ang gindaogan to bala ni Miss Georgia to bala. Bakal sa bago. Nga 500 ginatag siya. Why kaya gin pa kayo kung di gin nagbakal bago? Baka gid siya bago. Yes. Sana all. Sakay Marcy Rombino Sunio, good morning dira kay Mayjon Galve Disendario. Siling ni Cecil, maala ko nang pagpamati sa duha ka old nga sila ni Lucena Nuenay kag si Tioy Udong Nuenay sa Purok Yellow Bell. Namatigulang na sir ma'am. Sige. Standby sa mga balita national. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para Balitang Bayan, numero 1.
Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang PNP nga nakilala na ang TikTok user nga ginaangot sa ginaligar assassination plot bato kay presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa press conference, ginpahayag ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos nga nagapadayon sa karon ang investigasyon. Suno kay Carlos, padayon ang pag-track sang otoridad sa digital trails para sa identification sang TikTok user. Ginpahayag sa PNP Chief, sa tion nga may nagakigo nga ebidensya, maga-file ang otoridad sang kaso batok sa TikTok user kag mag-service ang warrant of arrest. Madumduman, ang DOJ ang una nagpahayag nga nakabato ng ila Office of Cybercrime sang online tip sa ginaligar plano nga pagpatay kay Marcos Jr. Ginapamatukan ni Interior Secretary Eduardo Anyo ang ginaduso nga no booster card, no entry. Suno kay Anyo, prioridad sa gobyerno ang pagbakuna para sa primary series sa first doses kag second doses. Sa datos ni Anyo, yara pa lamang sa 2.6 milyones ang naka-booster sa Metro Manila o kon 36% pa lamang. Ginalantaw ni Anyo nga kung ipatuman ang ining proposal, maapektuhan ang ekonomiya bungod pila lamang ang makasulod sa mga establishmento. Ginklaro man ni Anyo nga wala ini natalakay isang National IATF. Samtang nagpasiguro ang COMELEC sa publiko nga ang atrasado nga pagpagawa sang certified list sa mga botante ang hindi makaapekto sa nagahilapit nga piniliay. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni COMELEC Director 3 sang Education and Information Department Attorney Eliza Sabili David, ang COMELEC ay yara sa proseso nga pagkakas sa mga botante nga may multiple registrations kag ang mga nagtaliwa na. Sunod kay David, ini nga mga botante ng edad 50 tungtol 59 anyos o kung ang edad ang yara sa mid-range. Base naman sa COMELEC Resolution 10965, gintala na sa Pebrero 8 kung karon nga adlaw ang pag-post sang certified list sa mga botante. Apang ang COMELEC ang nag-issue sa isa pa ka resolusyon sa Enero 26 nga nagapaisol sa deadline sa Marso 29. Dapat nagahalong sa gihapon ng mga eksperto sa kainglawas sa pagkabig sa coronavirus bilang ordinaryo nga seasonal flu. Ginpahayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga mas gusto sa mga health experts sa pungsod nga maghinay-hinay lang sa pagtalakay sa ginapangatubang nga COVID-19. Ginhimo ni Nograles ang pahayag matapos nga mas madamo nga pungsod na sa Europa ang nag-umpisa nga pahalugon ng ilang restrictions sa COVID-19 kag kabigo ng virus kada ordinaryo nga trangkaso. Sunod pa kay Nograles sa piyak sang pagnubo sa mga kaso sa COVID-19 sa pungsod matapos ang Omicron na surge, hindi pasarang sang Pilipinas nga magsunod sa ginahimo sang mga Western country. Arestado naman ang alkalde sang Ferrol Romblon sang kinsulod sa mga otoridad ang isa ka bulangan sa barangay Tubigon. Nakilala ang naresto nga si incumbent Mayor Jovencio Mayor Jr. Kalaki pa sa ginaresto ang 200 ka matao nga naabtan sa Tubigon Square Garden sa din makitaan ang bulangan. Sunod ka Police Colonel Reynaldo Rosero, ang Romblon Police Provincial Director, upod nga ginraid sa CIDG Romblon ang Ferrol Municipal Police Station kag Romblon Police Provincial Mobile Force Company ang bulangan matapos makabaton sang report nga padayon ang operasyon sang bulang. Ang Romblon ang nagpabilin sa gihapon sa Alert Level 3 kag sa dalom sinigi na dilian pa ang bulang. Sunod pa kay Rosero, pila ka beses na nga naghatag sang warning ang hepe sang Ferrol Police pero wala nagpamati ang alkalde. Nagapakatubang ang alkalde upod ang 200 ka iban pa sang kaso nga paglapas sa IATF Resolution 159-E Series o -A Series of 2022 kag ang cockfighting law. Kag sa katapusan nga balita national, ginanunsyo ni Metropolitan Manila Development Authority ug MMDA Chairman Benhur Abalos nga nagresign na siya sa pwesto. Sa isa ka press conference, ginpatag sini nga tutukan niya ang responsibilidad bilang National Campaign Manager ni Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Naghatag naman siya sa instruction sa MMDA General Manager angot sa pagpadayon sa mga programa batok sa COVID-19. Nasumiter naman niya ang resignation letter kay Presidente Rodrigo Duterte kag nagpasalamat man si Abalos sa presidente para sa ginhatag nga suporta. Nabaluan si Abalos man ang campaign manager ni Marcos adtong 2016. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Inyong inamatihan ang aton mga balita. Diri sa Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod di Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition.
Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-aksyon Boy Duran, mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life